Lord. Good morning, Lord. All guys, all yun. Prayer man tayo sa buhay nga Ginoo, balaan nga Ginoo, halos na sa subong. Lord, may aga, Lord. Lord, sa siningation Ginoo gina pasalamatan gini mo si mo ang dugang kabuin hatag mo sa amon, ang grasya ginatag mo sa amon, naguligan na daw nga nabato na mga tanang tayo sa nanampuasa naman. Sa siningation Ginoo, iblis kinong tanan-tanan ginong mga tao nga sa nanti nagapangita sang ilang kinawala sa adlaw-adlaw nga tanan ng mga diver brigade sila nga pag mangita sang ila kinawala sa adlaw-adlaw na sa mga pasayro nga damo mga pasad na pasayro. Ginoo sa siningati yung gitong gitugyan naman Ginoo sa imo Ginoo tanan-tanan nga mga problema sa among kabuhi Ginoo. Kabay pag Ginoo makakita sang solusyon Ginoo kung sa Pilipinas o makakita kami sang pakakita mo sang factory diri mismo sa among sa punso sa Pilipinas sang petroleum Ginoo ug among magamit Ginoo o makita kami sa ibang lugar sang barato Ginoo nga gasolina. Inatugyan namon sa imo Ginoo nga ang kabay pag Ginoo nga ang mga balakon magdubo man Ginoo sa mata-mata paagi pagkapot sa ipigin na makabulig ni Ginoo agad mga bugas yun hindi na magsalaka Ginoo kabay pag Ginoo ibubo mo Ginoo ulan Ginoo nga madamo Ginoo agad ang mga tao Ginoo maka pananom na sang mga may maisay mga tanan-tanan mga karoto mga prutas yung iban-iban pag Ginoo tanan-tanan Ginoo ginatugyan namon sa imo kag nakapangayo kami sa gabako sa siningati o naman sa adlaw sang Biyernes o Friday kabay nga ibubo man ta nga grasya sa mga tao kag sa ako na YouTube channel sa pakamayuhon man ni Ginoo nakabay pa ba makakita sini kag damo pa mabuligan namon Ginoo i-bless yun ang tanan-tanan nga mga tao dira sa nasyon Ginoo nga kabalo may kadamo Ginoo sa mga problema kaluntad nga mga problema sa mga nasyon gagira ga ginamo na ang amon mga Pilipino dira kakaipit tungod sa golpeada lang magira kag kadamo na gid Ginoo mga disaster nag-abot sa bugos nga kalibutan Ginoo kabay pino i-bless namon ginapangamuyo namon love prayer kami sa imo Ginoo nakabay pa nga mga tao nga ra sa iban nga pungsod labi ng mga Pilipino buligan mo sila nga pagpangabuhi kang ilang pamilya ipare mo sa talagman sa aksidente sa adlaw nga tanan kabay sa siningation Ginoo ang mga pamilya nila Ginoo nga Pilipino sa ospital pa ayuhon mi sigida Ginoo kag mga ibang nasyon Ginoo may mga problema buligi nga masolve ang tanan-tanan nila nga problema Ginoo kami Ginoo sa Negros Occidental Ginoo gitugyan ko si mo iblis Ginoo amon nga aga sini nga adlaw sang Friday Ginoo kabay ka mabuo sang grasya sa mga tao kapangita sa kinanglanon makapangita sang tao sa balay makakita ka sa maslakyan kay kita obra kabay buo ginang ising tayong grasya Ginoo kag iblis ang puna among tagipusoon Ginoo kag maging center kay Ginoo sa amon pag mga buhi sa adlaw-adlaw nga tanan kag bag-ohon mo Ginoo tanan-tanan namon nga pag pangabuhi Ginoo tanan mga iblis pero hindi nakadistract sa amon Ginoo kag kabay pag ginulan sa mga aksidente tungod ka pangamuyo kami Ginoo nga ikaw gid maga-guide sa mga tawo nga naga mga salakyan gabiyas ning ito nabit sa mga eroplano sino subong Ginoo nga you I think makras Ginoo tungod sa mga bad weather Ginoo kung kabay pag Ginoo isip ansaw ang pagbiyahe nila makaabot sa sinhalinan kung makabalik sila ginhalinan Ginoo nakaladtuan Ginoo kag mga barko gisa kaputaw-utaw sa mga dagat kadto sa abroad kay nagabiyahe sa babaw sa dagat kabay ikaw masip ansaw maabot sila silang kaladtuan kapag kabalik silang kaladtuan kan tanan nga mga onboarder ang mga pasahero Ginoo kabay ikaw gid putik sila sa adlaw-adlaw sa tagsa nila kabiyahe dira Ginoo kabay pa Ginoo ang kung sa Pilipinas makakita masuloy sang mga factory dire sang petroleum agud Ginoo na diri lang kami makakuha Ginoo makita kami sa ibang nasyon may nasyon pag Ginoo mag-open Ginoo sa barato Ginoo nga mga petroleum buligi ka namon Ginoo nga kung sa Pilipinas ang amon gobyerno President Marcos kag si Sara Duterte kag iban pa nga mga congressman kag mga senador sa paghimo sang layi nga makapamayo sa mga pumuluyo Ginoo kapangita na Ginoo pwede Ginoo ang amon nga atong gobyerno Ginoo kung paano Ginoo magnubo ang bugas sang paano Ginoo nag-imbak Ginoo sang mga ibang mga food supplement ng bugas sa mga nasyon o good hindi masaka siya doon matamaan magmahal ang bugas gani ginatugyan naton ang gobyerno naton nagangita na sang ideya kung paano makabulig sa tagsa-tagsa ka mga pumuluyo Ginoo kabalota Ginoo nga wala ka katulog ang Ginoo sa wala ka katulog kami wala ka katulog ang isang Ginoo sa pagbulig sa aton gani Lord buligi kami sa tagsa-tagsa namon nga pagpangabuhi sa imo sa adlaw-adlaw nga tanan kabay pa iblis man tanan-tanan nga nasyon na nga nagaranta sa YouTube channel ko kag sa iban pang social media sa mga television nga
buligan mo sa tagsa-tagsa na kapangabuhi subong hindi lang mabala nga tiempo may aksidente mga tren nga kabungbuan may mga barko kalugdang mga plano crash mga helikoptero ano pa mga sakay sa mga military o sige hapon inatugyan namon sin mo magablis sila Ginoo kag magapalayo sa katalmente kag balayo sa mga aksidente Ginoo kami kabalo kami lugar kay dako nagiguno sang mga trials nga nagabot sa kalbutan kabay pa makabuti na malampuasan gyapon namon katulo ka para sang ilininyo nga nalampuasan namon Ginoo ang pwerte ka init kag in spite na dito lang may napatay Ginoo pero sa gyapon nagpasalamat kami Ginoo nga tagaan mo kami kusog kabakod nga paano kami maka-survive kag paano kami mabuhi nga pwerte ka init sang tiempo Ginoo kag kabalo kami kun ando pagin mga disaster gabot sa ning kalbutan ang amon nga pangamuyo may pagsalig kami sa amon kaugalingon nga bisang gamay lang may pagtuo kami sa imo kan tanan nga butang inatugyan amon tanan nga problema abot sang kabuhi kinasalig namon sa imo kay ikaw ginambalaan ni Ginoo halin sang una hasta subong sa sining adlaw naga-open prayer kami Ginoo kadto nga open prayer namon nga within 3 am agod effective gid Ginoo nga amon nga pagpangamuyo sa imo kag bisan ni agud matag na gid Ginoo sa mga pamatian Ginoo kag i-bless mo Ginoo among YouTube channel sa ang Ginoo maga-expand pag Ginoo kag ang mga tao makapanood sa makalantaw sa Ginoo ma-bless mo i-bless mo tanan nila nga pamilya Ginoo nga tanan pamilya nga masakit ayuhon mo sigida sa among pamilya nga masakit ayuhon mo sigida ang amon nga balay proteksyonan mo sa mga tawo nga nakita kag sa mga untoward incident kag sa mga kalayong ikaw mo sa mga sunog Ginoo kabalo kami umbisi mo kung kagasali kami ang mga salakyan ginatugyan namon tanan namon nga mga pagkabutang disbutang ginatugyan namon kabalo ko na ini ikaw magaprotek sa amon sa adlaw-adlaw na ginatanan labi na among kabuhi proteksyon ni kami sa adlaw-adlaw iblis na tanan nga Bureau of Protection International bilog nga kalibutan kag sa Bureau of Bacolod City Negros Occidental kag sa Province of Negros Bureau of Fire including sa mga inyupi kay sa Region 66 sa National Office ang tanan mga PNP protection ni sa adlaw-adlaw nga tanan kag hindi pa tuguti Ginoo at China Ginoo makapibabaw sa amon diri Ginoo kabay pag Ginoo nga tandugon kuna sa Prime Minister na presidente nila nga mangin tuktok mga panahon natin pusuon kag magapulensa sa nasyon sa Pilipinas Ginoo kag ang paiyaya nga batasan makladula nagasali kami protection ni kami gina sa nasyon nga dako Ginoo nga hana magakuan sa amon Ginoo nga magasakop kabaloan posible subong nag-open blood prayer kami simo Ginoo kag ginadala namon tanan-tanan dira ka pangisda mga tawo dira mga nibi kag ang marines na naga-guide nga nagabantay dira kabay ikaw maka-protection sa ila sa nibi marines kag mga coast guard dira sa kag mga Philippine National Police nga gabantay pud ang mga kapangisda protection ni gikan sa talagman amo lang mahimo namon sa imo ginang pagpangamuyo na namon sa imo nga bisan paano makabuli kami sa isig kaparyo namon dira nga mga pangisda brother and sister namon dira nga pangisda dira pamilya nila Ginoo kag sa mga soldado dira Ginoo nga ikaw magabantay ka magaproteksyon kag ipalayo sa gyapon ang gamo dira Ginoo kag sa gyapon Ginoo kuha naman Ginoo ang China Ginoo mas like Ginoo kabay pa makalikaw sa gyapon ang amon dira ani because guard kag ang mga marines dira Ginoo nga nagabantay kabalo kami ikaw gyud makapaluntad sa kanunong katawhayan dira pag kami nagasali kay ikaw gyud ang balaan Ginoo halin sa nga tion gani sini nga tion i-bless ang tanan nga tawo nga naga antaw sa akong YouTube channel kag wala ang nagalantaw kag sa tanan ng mga television kaya sa mga social media i-bless sila Ginoo kag ang tanan-tanan ng mga teacher ng purwise nga tion matapos ang graduation i-bless ang ila panimalay ang mga bata ang kapuhay Ginoo si pansaw ng ila panimalay during the time nga huway sila Ginoo kay wala sang klase na kay bakasyones na Ginoo kag magbalik naman sila adlaw laka after 1 month Ginoo nga mag-eskwela protection sila kag kaisa sa kusog kabakod samtang kapuhay sila Ginoo kag tagay kami kusog kabakod man sa amon nga pag-ubra sa daw nga tanang obra namon ginabay namon ikaw magabulig sa amon sa tanan nga lubrahon namon nga masarangan namon kag tagay kami sang mailawas ini tanang ginapangayo ginamon sa ngalan ni Jesus in Jesus name amen and amen Father Son